fuel tankers ang isa ka transport cooperative ginhold up sa Pavia, Iloilo. 300,000 pesos nga kwarta gintaban sa mga suspect. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Diri sa Irrigation Road nga sakop sang Barangay Pandak, Pavia, ginapahayag ginhold up ang fuel tanker sa isa ka transport cooperative kagabi. Ang lugar ang malayo sa mga pamalay kag madulom sa tion sa kagabihon. Halin sa Balabag, Pavia ang fuel tanker nga ginamaneho ni Ronnie Juarez kag padulong sa garahe sa Circumferential Road sa Barangay Pandak. May dala si Juarez nga 300,000 pesos nga cash nga igarimit kuntani sa tagdumalahan. Nahibaluan nga 150 metros na lang ang distansya sang fuel tanker sa ila garahe sang ginbalabagan sang auto nga ginasakyan sa mga suspect. Tinutukan na siya ng ng barel. And then kinuha yung mismong bag. Yung bag na naglalaman ng pera. Nagagwa sa investigasyon nga ginsundan sang auto kag isa pa ka motorsiklo ang fuel tanker. Makaduluda naman suno sa kapulisan na bangod nagdulog pa ang fuel tanker sa diin nag-overtake ang auto paliko sa Irrigation Road. Walang rason sa truck na huminto kasi wala naman dumadaan. And then pagpasok, pinagdown daw siya pero yun yung patitignan natin, no. So, ang motive na tinignan natin, either inside job or personal gain. Nagagwa man sa investigasyon nga wala sang senyales nga maiban pa nga ginpangita ang mga suspect sa salakyan sa matabo ang pagpang-hold up. Duha ka persons of interest subo ang ginatutukan sang kapulisan. May CCTV footages na nga ginauyatan ng Pavia Police apang hindi pa marilis sa publiko samtang nagapadayon ang investigasyon. Gintinguhaan sang news team nga makuha ang bahin sang kooperatiba apang wala sang may nagpa-interview sa amon. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.